Amigo kong agta. Sa din ka? Magpakita ka sa hakon. Ari ako, amigo. Amigo? Ikaw ba lang nagluwas sa hakon kay Kiko? Ikaw ba lang ginatumod niya nga nagakapot sa tiil niya kaina? Oo, ako. Sa nasiling ko na sa imo, pangapinan ko ikaw. Amigo? Madamo nga salamat, amigo. Gani sa liwat nga buhaton pa niya ato sa imo. Kung ilabtan kagid niya, hindi lang ina ang madangtan niya sa akon. Salamat kin, amigo. Matuod ko gid ikaw nga habihan. Pero sa nasiling ko na, kinahanglan mo tumanon kung ano man ang ihambal ko sa imo. Oo, amigo, makasalig ka. Tumanon ko kung ano man ang ihambal o kung isugo mo sa hakon. Tumanon ko. Nay! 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 Nanay! Kiko, hoy! Naano ka? Nangabasa kay mo, ya? Nay, halin ko sa busay, Nay! Ano? Hindi mo lang nga nagsiling na ako sa imo nga hindi ka magkanto sa busay kay ginakuno-kuno nga may taglugar dito. Kabati ka man siguro sa ginhambal sa ila ni Toto? Ha? Sa iloy ni Toto nga may agta dito sa busay. Animal ka? Agta! Gusto, Nay! Agta siguro ang nagkapot sa tiil ko! Ano? Ano ang buhat mo silingon, Nay, Kiko? kuwan, nag-aampang man kami ni Toto nga duwa sa busay, tapos nakibot ako nga may gulpin nagkapot sa tiil ko. Ginawiran niya ako, Nay. Sang ginsalong ko inagod latawa nakita ko. May itum-itom nga kamot nga nagkapot sa tiil ko. Agtagin siguro to, Nay! O Diyos ko! Ano? Lolita! Lolita! Oh, Josephine? Ano tani? Nga ado nagadagon-dagon kagid. Sa diin si Toto? Sa diin ang bata mo? Ha? Ato sa sulod. Nga ama, ano ka sa bata ko? Nalugid sa akon si Kiko. Halin kuno sila nga duha ni Tuto sa busay. Nagahampang lang kuno sila sa tubig sang hinali nga may nagkapot sa tiil ni Kiko. Kag sang lantawon niya ini, may nagakapot kuno nga itom-itom nga kamot. Ginawiran kuno ang tiil niya. Kag nagapati kami nga agta gid ato. Ano? Oo! Himo na niya istorya si Kiko, ya. Wait, Be, Toto? Toto, anong buot mo sa lingon? Wala kami naghampang. Lumsan kung tani niya ako. Te! Siguro may nakasalawid sa tiil niya eh. Kagabi niya kamot ang nagahawid pero hindi gali. Wala iya sang agta sa busaya. Kay kung may ara man, mga mabuot sila. Kag-akig lang sila sa mga mapintas nga tao, pariyo ni Kiko. Ano?